Hello? Sound Ah. check. Okay. Almighty God, our most gracious Father, we, the Ilonggo Caps, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Kumusta ka? Ano ang nararamdaman mo ngayon? Maaaring ikaw ay masaya, malungkot, galit o nangangamba. Kahit ano pa man ang iyong nararamdaman, okay lang yan. Hayaan mo ang iyong sarili na madama ang mga emosyong ito.
parte ito ng iyong mental health. Sabi nga ng mga eksperto, ang mental health ay ang estado ng iyong mental, social at emotional well-being. Ang mental health ay nakakaapekto sa iyong pag-iisip, pakiramdam, pagkilos, pamamahala ng stress, pakikipag-ugnayan sa iba at paggawa ng desisyon. Ugaliing alagaan ang iyong mental health. Ingatan ang iyong sarili. Para sa iba pang mental health at self-care tips, i-download ang Lusog Isip mobile app at bisitahin ang iChoose website. Care for yourself, care for others. Lahat tayo nagkaka-stress. Yung iba, nakaka-move on agad. Yung iba, hindi. Ito ang ilang palatandaan na serious na siya. Loss of appetite at insomnia. Kawalan ng ganang mag-work o mag-aral. Kawalan ng interes sa mga paboritong libangan. Paggamit ng dangerous ways bilang coping mechanism, gaya ng alak at droga. Your mental health is just as important as your physical health. Follow us for more tips and updates at i-achieve na ang 7 healthy habits para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Ano ang dengue? Ang dengue ay isang kabalatian ng tugas ng kagat sa lamok. Ano-ano ang mga sintomas niya? Sakit sa tiyan kapag suka, maitong na kolor sa hiko. Mataas sa hilanan sa sulod ng duwa at pagtutukaadlaw, palanakit sa likod sa mata. Pagdugo sa ilong pagkatapos ng hilanat, nabudayan maginhawa, pagpanghina, rashes, kag palanakit sang kasukasukan. Kung makabansyad sang inyong mga sintoma, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapitang health center. Tanan kita magbuligay sa pagtakla sa dengue. Tandaan, kung wala lamok, wala sang dengue. Ano ang 5S kontra dengue? Ang una nga S, search and destroy. Pangitaon kagubon ang posibleng nga balayan sang lamok. Kaduha, self-protection measure. Magsuksok sing largo, long sleeve o kon medyas nga malaba para hindi kita makagat sing lamok. Maggamit sang insect o kun mosquito repellent. Ikatatlo, seek early consultation. Kung ikaw o kun ang imo nga pamilya ang maka-eksperyensya sing sintomas dala sang dengue, pareho sang hilanat, sakit sang ulo, rashes o kun pagsuka, gilayon nga magpakonsulta sa pinakamalapit nga health center. Ikaapat nga S, support fogging in outbreak areas. Suportahan ang fogging sa mga lugar nga damo sing kaso sang dengue. Ikalima nga S, sustained hydration. Sigihon ang pag-inom sang oral rehydrating solution suno sa abiso sang imo doktor. Gani mag 5S na kontra dengue. Mensahe gikan sa Department of Health Western Visayas Center for Health Development. Good morning, good morning, good morning!
Welcome na naman sa atong sining programa mga kabyanan. Ang ginahulat-hulat sa tanan. Ang ginaglakagan. Ang permigid nga ginabatayan. Nawala sang liwan kundi ang Ilonggo Caps on Air. Sa ngalan sa atong Provincial Director Police Colonel Bayan Manuel Rasalan, kag Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo. Ang ikaw po naman ninyo sa subong nga Martes nga adlaw. Of course nakatayap kita no with DYIS 106.7 FM Radyo Ugyon Santa Barbara. Sa mga kaugyon naton dira mga kabanan, good morning gid kagini ang aton sining programa no, ang Ilonggo Caps on Air. So magin kaupod ninyo sa isa na naman ka oras naton nga pag-ilistoryahanay no, kag of course no ang pagpadayon sa aton sining diskusyon nanungod mga kabanan sa mental health naton no as a human being. Okay, away lago mga kabinan, madamo kita sang gindiscuss. Kasi when it comes sa stress, no, mayroong positive and negative. No, stress mga kabinan, kasi bisa nalipay ka, stress man nagali, no. Pero kung si Ma'am Princess pa, stress na tawag no, Ma'am, no. Na positive bala mga kabinan. So ako naman ang inyong kabalikat angkor sa Subong Aga, Staff Sergeant Vicente Blusa Jr. Kagakuman si Police Corporal Princess Ruth Margaret Estabilio. Inyo. May kumextro na. So sa todrang mga kauturan mga kabenan, no, pizza 12 na kita. No, sa bulan sang Agosto tuig 2025 kapate kita kabalikat Princess, no, nga ang bulan kuno sang Agosto ang tigkiliwe. Oh. Love life lang guro gakiwe. Grabe man dito may hugot na Ma'am Princess no. So love life gakiwe kunong love life. Oh, pero kisaga tulo tadlong man no. Oo. Okay. So sa mga kauturan nato na, I do believe nga kung prepared ikaw yung mga kabiyanan. No, hindi kaya maabtan sa tagkiliwi. Kung maabtan ka sa tagkiliwi, natural no gaabot man na sa aton kabuhi kiti may ups and downs kita. Pero ganit no gakubsan ganit tuburan ya bulsa mo pa. Ya budget mo pa sa sulod balay mga kabiyanan. Man. Yes, no, pero I believe no in Philippians 4:13, but my God shall supply all your needs according to his riches in glory by Christ Jesus. No, tandaan naton no, kung wala ka hindi na pabaya sing Ginoo, no? Hindi na magpabaya aton mga Macau. Buhi ganin ning pispes kalangitan, mga isda sa kadagatan, kaway gani isang trabaho. No, gina-feed sila sa aton sini mga makako. How much more nga ikaw tawo ka? No, you have your personal intellect, you have the wisdom, you have a wise discretion kung paano mo iplastar mo sini pagpangabuhi. Pag makapangita, no, pinagis mo sini balhas. No, ikaw makakaon mga kabinan. So may blessing gani ning mga sapat. Ikaw pa mismo nga tawo, no, nga able ka makaobra kung ano imo sini nga gusto. Of course with the divine providence, no, sa aton sinimal nga pakako. So that is why sa sumong adlaw, no, Martes kabalikat Princess. So kaga sa aton dira mga kuturan nga suke, no, dira sa may tinda sang Banwasang Santa Barbara. Kung gusto niyo priska nga mga turlahan diyan, okra, kapayas, kalabasa, alugbate, kamote, ano pa nga sahi ka mga turlahan diyan. Lakip na to diyan mga priska nga manok, no, buhi, no, nga mga Bisaya. Kung gusto niyo matinyo te 45 tisti madyan mae. Tapos mga frozen na to diyan. Lakip ang mga baboy, baka, karbaw, mga kanding, no, nga klase sang karne nga priska. So kadto lang mo dira sa may tinda sang Santa Barbara mga kabinan, sa mga suki naton da kay galagabong kita dira mga kabinan. No, sa mga tindiro naton da nga ti kung ikaw nagbakal may paaman pa nga kanta. No, bakal na kamo no kay priska mga kabinan. So good morning guys. Kag nakapasalamat kita sa Chief Executive Officer no sang Santa Barbara Ugyon. No, kayo especially no kay Honorable Mayor Doc Dennis Superficial, sa atong darang station manager kay Sir Boboy Socaldito, kay Ma'am Zoila Cordero. Kasi tanan nga katapo sa Radyo Ugyon no with of course atong darang world class technician man no kay kaugyon na Genesis de Mihilio. So happy birthday no sa tanan-tanan naton nga mga kauturan. Basi Ma'am Princess mayra ikaw nga pagtamyawon greet sa Subong Aga. Natan tamiyaw ko lang kabalikat Vince ang aton mga viewers, especially ang permi nga galantaw regarding sa mental health awareness no kay grabe gid ang kalipay sang IPPO nga ginasuportaran naton ang aton nga intervention para sa mental health awareness. Wow. So, kabay pa no nga sa mga kauturan naton sa Subong Adlaw, may another naman kita nga mga strategy no or approach
no kung paano kita maka-come up sang solusyon. Kung imo na notice nga si imo sini kagulingon nga do hindi na blamayo. At same time man notice ka man dira nga mga kon si Ma'am Princess pa last time nga paano naton red flags no kon warning na nga ina nga tawo ang naga-suppress no sang sining mental health issues ng mga kabenan no ati makaapekto man sa not only damo sa mga factors nga pang makaapekto sa isa ka tawo mga kabenan pangti tudluan kita no through this mental health nga discussion naton sa subong aga mga kabenan no kung paano naton i-handle no paano kita makaluwas no gikan sa sini maga hindi maglabot sa lala nga sitwasyon ang punto dira no ngati maka-design na bla kita no nga utason ng aton sini kabuhi. Kasi ngati hamili no life is precious no wala sang bagay or pagkabutang nga makabakal sa kabuhi. Because nga once ikaw mapatay, wala na sang replacement mga kabenan. Unlike sa salakyan, motor kun ano bang asahi sang motor vehicle no kung maguba dira, masurrender, ma-overheat, mabaklan gyapon pisa, no, ma-repair gyapon, mabalik sa bag-o. Pero kung lawas na sang tawo ang marinder, wala na sang i-replace da, no, mga kabenan. Ati amo na, no, amo na ganing alungan nato ng aton sining nga health. So sa subong aga, aside sa aton sing physical health, aton nga pagdiskusyonan sa subong aga mga kabenan. Comment lang abuda no para sa mga pa-shoutout naton ka mga birthday greetings, no, happy birthday sa tanan. Kay aton ni na karon nga tamyawon mga kabenan. So mga princess, ano naman sa subong aga ang aton sining nga pagdiskusyonan? So kabalikat Vince no i-discuss naman natin subong no ang breaking the stigma no. Yes. Ang malain or hindi mayo nga pagpaminsar sa isig katawo or usual or social na nga paminsaron no nga pwede nga ma-i-apply sa mental health no. Kag before kita mag-start kabalikat Vince no. Yes, ma'am Prince. Ang mahatag ta na disclaimer no in which nga makaano gid sa aton nga program. Yes. So, ang disclaimer is ang mga information nga ginapresentar subong isa ni kapamaagi nga maghatag sang kaalam, pagintindi parte sa mental health. Hindi ni makailis no sa medical or professional nga tambag kung ikaw o may kilala nga nagaantos sang seryoso nga problema sa mental health, mas maayo nga magpangita sang bulig halin sa lisensyado nga doktor or psychologist or psychiatrist or mental health professional. Yes. Yes, kabalikat Vince, no? So, ang rason nga gapakaistoryahan natin ang stigma or breaking the stigma, no? Is gusto naton masabtan, no? Nga hindi dapat mahuyian ang isa ka tawo nga problema or may ginabatsyag sa mental health. Yes, ma'am no Prince no. So masalot lang kita na dira na regarding dira sa breaking the stigma ma'am Prince no. Pwede bala kita makatag sang idea kung sa aton dira nga mga live viewers, mga listeners naton sa subong aga mga kabenan no. Ma'am Prince no sa aton sining lingwahe no in vernacular, ano bala ni ang ginatawag nga stigma no para sa ibalo sa aton sining mga live viewers sa subong aga. Yes, kabalikat Vince no. So ang aton nga stigma no, makahambal gid naton nga isa ka negative no nga pagpaminsar sang kaupod nator, posible nga paminsar nga hindi mayo regarding once nga mabatian nato ang mental health no. Ang posible magsulod gid sa aton paminsar no nga hambal nga usual nga comment no kung mapa-check up ka regarding sa psychiatrist, psychologist, hambal nila buang ka na. Oo. Or kumbaga problema ka na sa paminsaron or daimin bali nga daw pag ang daw ka sensitive na no or I mean bala kung once nga makabati kita no sang word nga mental health daw lain na ang gasulod sa paminsar sang kaupod mo or sa iban nga tawo. Okay. No, magambal sila dayon, maka-judge dayon ang isa ka tawo nga. Kaya syempre daw lain bala or hindi siya mayo nga practice or negative nga pagpaminsar regarding sa mental health no. So wala nato na practice no kabalikat Vince no nga dapat tani no ang mental health naton wala naton gina-deny. Correct. Dapat nato na siya ang gina-accept. Kay especially nga ang mental health is very important. Kay kung once nga hindi nato na siya matatapan or hindi naton dayon makita or magagaan sang insakto nga nga solusyon, may posibilidad gid nga no makautas sila sang ilang nga kabuhi or worser no sila sang bagay ngayon which bala nga maka-commit sila sang mga krimen
or any kinds of makasulod sila sa mga negative like illegal drugs, Yes. no, mga posibleng nga maka-negative gid kabalikat Vince, no. So that's why ang stigma grabe gid ang effect, no, kay syempre ma-deny ng tao. Yes. Kaya once nga mag-deny na sila, no, ma-deny sila nga ay hindi na lang ko magsugid kay i-judge naman lang ko nila ni, Oo. no, hambalo na nila dayon nga ay ano kaya imo RT lang na. Oo. Oy, puli na lang to, 'di ba? Kabalikat Vince, no? Yes. Naman siya So, actually last time, no. Oh, yes, mga princess. So, in short, no, sa lipot nga lambalanon, magamba kita nga stigma, negative judgment, no? Yes. Muna sa mga princess, negative bala. Once mambal ka nga, ay my God, duga drama ni sayaw. No, do mo na bala, no? Basta negative, no, about mental health issues, no, nga may encounter naton, ang aton bala nga impression, ang aton dira nga approach is negative. So muna sa tawag gali nga stigma sa para sa aton dira nga mga kauturan, no, sa mga live viewers naton, it's very sensitive ni nga topiko sa subungaga. So that is why kung kamo dira ang may nabatyagan na, no, nga mga sintomas or sa inyo dira nga mga kaudanan, no, nga mga red flags na o pamati kamo diri, no, with kabalikat princess kay ti ara pagdiskusyonan ginaton ang mga solusyon dira mga kabenan. So go ahead, ma'am. So kabalikat Vince, no. So ano bala ang stigma, no? Paano iniga apekto sa aton nga palibot? So ang saliwat, no, ang stigma amo na siyang negative o nga pagtan-aw, no, sa Yes. aton mga kaupod regarding sa mental health issues. So example nga mga stigmatized nga word, no. Yes. Amo to gihambal ko gina, Mhm. no, medyo sakit siya, no. Nga hambal nga buang na siya. Oo. Wala na siya sang pulos kay Ba? may ano na siya, psychological problem na siya, no, wala ka na kuno pulos. Maway ka ginaasahan Kay siya, syempre no? mental health kuno kay once nga Mm. utok na kuno kabalikat Vince, Oo. though useless ka na. Yes, no? Bisan Tapos ano pa ka, bisan ano pa gali ka siling naton nga able-bodied ka, no? Firm, no, nami imo lawas, pero kung amo lang negative dira, kung may diferensya utok mo, siyempre ang pag tanaw si mo sang iban, Daw wala negative ka na, man. oo, daw wala ka na kuno Huwag ka sa na value, something nga muna. Oo, hindi Mm. ka na magamit. Mm. So ginapanumdum man lang nila, no, nga ginapanumdum mo lang man na sa imo Yes. lang na. So ang epekto sa stigma, no, sa mga problema or naga-distress is hindi na lang sila mga bulig. Mm. So ila-ilahon na lang nila. Ah, Taguon na lang nila sa okay. ilakaw glingon. So kabalikat princess but silingon ni gali kay tungod nga kita ang stigma naton sa ila is negative na, no, negative judgment. So Negative mano sila, response, no? negative Yes, sila, ang kabalikat ilang din. response is negative man, no? Mhm. Kumbaga i-assume na nila nga negative naman. Mm. No, hindi na sila mag-approach kay ti nahibaluan ni nila nga kung ipalabot nilang ila concern sa aton or sa mga tao dira or sa individual nga nakilala nila basi kung ang ilang paminsaron basi kung amo ni mo to. I-judge naman Oo, lang ko. no? Kumbaga, advance naman sila mag-isip, no? Pag abot sa negative. Kaya Mm. amo ni siyang stigma naton nga nakasanayan kabalikat Vince sa Yes. Pilipinas. Mm. No, usually kung mabatian ta naton nga pa-check up na ko sa psych. Mm. Ano nakabuang ka na? Pagambal mo pa lang. Sa word pa nagde-decide lang ka nga psych eh. Sa word Oo, pa lang maba- nga psych, no? Pa, no ka to, Mhm. no? Kadto ka to sa iban ganina, way na ganit pa check up eh. Mm-mm. Gusto mo guro idalon ta ka sa rehab eh, no? Iba na pa-rehab. Na lang dayon, Oo, no? oo. Pero hindi na siya, ano, no? Ang usually kabalikat Vince, no? Yes. Ma-consider na natin ang psychological disorder, no? If ever nga may arat na siya kaapat nga symbol or example is isa na da is dysfunction, Mm. ang isa na da, dangerous ka na. Yes. Ang aside from that is nalipat na ko sang kaduwa. Distress. Ara. Oo, distress or deviant ka na. Oo. Oo. So, kung dysfunction, Ano kabalikat ganito kabalikat friends, distress and eustress, no? distress and Oo. eustress. Ang Okay. distress, kabalikat din sa manaliwat, no? Ang negative, nga stress. Negative, yes. So, Mag-eustress oo. naman, positive. Eustress, positive stress. Okay. Na usual, di ba, example, kung gaara ka sa speech or ano, Mm. nga daw gabatsa gabalasang daw ka kulba. Yes. Nga daw feeling blaga kabog-kabog imo nga heart. Mm. Amo man na the same man na kabalikat Vince, no, kung in love ka man ko, no. Oh, wow. You feel butterflies daw. Pero tani, no? Sa stomach Sige, daw. sige, padayon na lang. Kabatsa Ambot ko nakarelate ka na kabalikat Oo. Vince, no? Pero wala Oo. man ko nakarelate. Charot. Pero namin, Oo. ano, Mm. siyempre kung may hugot ka, makarelate ka na yung mga Mm. kultura nato, nakapipangat dito ka in lovable. Mm. In lovable. Sana all in love, Oo. no? O kabalikat Vince, no? Okay. Pero amo na siya, no? Balikanta siya. Ay, So, ano na sa, Mm-mm. eustress, no? Kung in love ikaw, Mm-mm. eustress. Pero stress man sa gapon. Oo, Pero pero in a stress man positive siya way. kay syempre, Yes. di ba? Okay, Maminsar ka
may ano ka, may emotion. Manutbrush ko tudo kay Oo. masimutan niya kung Ang bibig imo breath, o wow. breath o dapat Ang aromas kamutamot ang gid. railway coffee da, no? Okay. Tapos dapat gabi bira ka perfume no kaya may Oo. masimutan niya ko to karon dapat Yeah. hamot-hamot gid kuya. Ina yan. Di ba? Oh, Ti sa inyo, ya sa inyo, dahil niya kabalikat Princess, nga mga girl, syempre, amo ginay sa inyo, bala nyo, very meticulous ka mo niya when it comes to, ano mo, sa pag-preserve sa inyo sining nga beauty. No, and of course, sa pag-upgrade, no? Tiyan mo na yung mga babae mo, sa mga lalaki, pagkakita, Kalipayan sang babae. pagkakita sa mga Oo. crush nila, tumamo na yan, no? No, Laway pa lang basta ginagawa dayon, si oh. Basa, sang, Basa Gamay sang nga, pati no? buhok. oh, gamay nga, why na gani foundation, ah? Oo. No, gamay lang taplik-taplik, okay daw. Kagat-kagat sang bibig. Pero ang babae naton, amo na ang ilintindihon. No, kay pala naton tay nature sa mga kababayan naton niya nga once gani may mga kadtuan, especially mga sari-sari nga mga okasyon. O bisan magwa lang gini sa balay. Ga ano gina, ga usik gina sang 15 to 20 minutes para nga makaayos, no? Daw relate ka kabalikat Vince. Oh, siyempre no. Daw hugot man na imo. Oo, so natural no, kag dapat maintindihan naton ang aton sining mga kababihan, no. Hindi man na of course no na mambal kita nga gender stereotyping, no. Kisa mo na may mga negative inay, no. Pareho na bla mambal kay consider mo sa nga babae siya kay tungod nga makita mo bala example dira, hindi why mo sa makita personal, pero based sa pang-drive sang salakyan, mambal ka nga babae na. So muna sang tawag naton nga gender Daw stereotyping. stigma man siya. Oh, do stigma man siya, Yes. pero negative bala. Mm-mm. Pero pag agi mo, abi mo babae, makahinay kay lalaki gali. So, si wrong Tigo impression. lang nagali yan. Oo, tigulang na gali. Judgmental ka lang gid yan. Oh, sa muna mga kabinan, sa muna, sa mga kautoran naton, no, dira na naton mano nga may use stress man kita. Yes, kabalikat Vince, no? So, balikan ta kabalikat Vince, no? So, mahambal na natin psychological disorder na or may problema ka na kung may dysfunction ka na, distress ka na, deviant ka, or dangerous ka na, no? So, i-elaborate ko man siya kabalikat Vince, no? So, once kung dysfunction, no, hambalon tabala kabalikat Vince, no? Gakalipay ka, maski wala ka dapat wala ka dapat kalipayan. Yung ngumingiti Masaya ka, oo, ngumingiti masaya ka nang kahit wala kang rason. kausap. Oo, maskin daw wala ka balaya i-reason out nga malipay ka or maskin maging masubo ka kabalikat Vince nung kakasubo ka. Sometimes kabalikat Princess, to kabudlay kabudlay consider, no? Kay 'di ba isa ko no sa mga plantadaan, no, kung ang isa ka tawo is intelligent, no, or taas ang IQ, kung iya mismo kaglingon ginaistorya ya. No, meron ako no mo, may mga signs na mo. Hindi nagurong IQ, No, taas. Taas ang IQ. No, meron ako no nga signs mo, no nga makita mong isa ka tawo nga naginaistorya ya kaglingon niya. Pero ang pag-istorya sa kaglingon niya galaya, words of Basiya- encouragement, no, kaya Basi mo na. ya, ano yan lang to, Oo, gina-practice niya lang ang charisma yan. Oo, o kung basi ma-declaim to. O hindi ka practice, Oo. lagi ka na practice, di ba? Once Yes. na mag-declaim ka, no, Oo. tubang ka sa front ng mirror. So ara ya, Ang depende sa gestures reason. mo. Ti ara Kaya naman, kung ang iba na makakita si mo nga isa ka lang, stigma naman na. O, gotik-gotik ka. Oo, Hipda, oo. hipda. Muna. Yes, ako naman balila stigma Example. naman. Oh, bangdang ka to karon nga naglain naman ulo mo. Mm. No, something nga mo sina. Pero laing galayang imo. Oo. No, kumbaga, wrong impression na naman. Oo. Wrong judgment, stigma naman na. Stigma in Japan. Okay. Pero kabalikat Vince, no, ang ano pagid naton liwat, no, hindi na siya ma-consider nga psychological disorder, no, kung wala na siyang apat. So, possibly kung kadlaw-kadlaw ka lang no, basi trip mo lang man niya. Oo. Or basi nasubuan ka or basi nasubuan ka lang gid man niya tuod. O ginalingaw mo lang gid kag lingon mo, no. Kag OA lang or overreacting lang ang imo palibot, no. Oo. So nga apat na sa pila na to ganing na mention mo kabalikat Isa pa Princess. lang, kabalikat Isa pa lang, Vince, no? So, dysfunction pa lang ako Dysfunction, natakol, no? yes. So, straight na tadayan sa next is Mo na sang elements, sang 4 elements sang ano gani? Elements ng psychological disorder. Okay, so nga di mo na. consider din ito na nga may ara ka na problema, something. no? Oo, may So, something ang na. psychological disorder gani liwat, no, is a psychological dysfunction kabalikat Vince, no? So, dapat gaka-distress, kompleto ni siya ang apat, gaka-distress ka, may dysfunction ka, ang may ara ka man gyapon sang deviant or atypical nga batasan in which Yes. ang atypical, no, i-discuss ko lang later kabalikat Vince, no, para tama sa pawan si distress. Okay. Tapos dangerous ka, no. So balik ta kay distress, no, amo Oh. na siyang gihambal mo kagina kabalikat Vince, no. Yes. Ang stress nga distress or negative stress, Negative no? stress. Kung negative stress hindi siya makompleto, no, nga mahimo siya nga psychological disorder kung stress alone. Pero kabalikat Vince, no, possibly, no, kung example ang stress mo is more than 2 weeks, no,
maximum or do grabe ang extravagant or pertigid nga pagkasubo ang ginabatsyag mo, no? Yes. Na 1 month na, 2 months na, wala ka pagyapon ka move on, no? Example, ang may ara ka traumatic nga nabatyagan or na experience. So, dapat, usually, no, or example, ang traumatic nga inais na patsyan ka sa imong nga loved ones. Loss no? of loved ones. Loss O of family loved ones, member or family something, member, no? no? O something important sa imo. Dapat, ang imo nga do pagkasubo is more than 2 weeks siya. Oo. 2 weeks lang nga daw, Lakip- grabe-grabe. Hindi, it doesn't mean man nga pag after 2 weeks, dapat lipay ka na, Lakip no? na ng lakip na nakabilagat pa rin siya sa mga makita bala naton, observe naton. Not only in the movie pero reality. Kita naton bala nga pila na kadlaw wala kaong kaon, wala gatulog, wala Oo. tulog. Ganto something Dala ako pa na. na kabalikat Vince, no? Kay Okay. once nga distress ka na, no, affected na. So, affected na imo nga daily nga life. Yes. So, it means ang panggiho mo, kaya syempre, subo ka na lang mo. So, paminsar mo Oo. lang, yes, ara ka lang, stick ka lang sa in which one place. Mhm. Wala ka na gana magiho, gusto mo na lang magtulog, Oo. or either hindi ka katulog, or either hindi ka gusto magkaon, or kaon ka lang man nga kaon. No, kabalikat Vince. So, that's Yes. why, kung ma-consider siya Kumbaga nga kaon distress, nga kaon, do stress eating man na. stress No, eating man dadala siya na, oo. kabalikat Vince, no? So, that's why, no, ang distress, ma-consider man siya yung psychological disorder if possibly nga naka-maximum siya 1 month, no? So, need mo Okay, nagigya okay, sa okay, okay. medical assistance or regarding sa psychiatrist, ngayon which nga magaan ka sang bulong, kay once nga medyo delikado na siya kabalikat Vince, no? Ano Kasi- sa 1 week to 1 month, no? 2 Mm. weeks dapat. 2 weeks. 2 weeks To dapat. 1 month. Medyo 2 weeks Mm. dapat naka-ano ka na. I mean, naka-move Oo. on ka na somehow. Pero kung I wala mean, ka pa ka-move on gali. Hindi man So, siya move on, totally nga oo. move on, kabalikat Yes. Vince. I mean, by lang nga daw dapat, daw somehow, hindi na affected ang imo giho. Kaya syempre, loss of family member is not really easy eh. No? Yes, Kung sino man correct. na ang makapasibling nga nakabatsyag, no? Mm. Pero dapat, in which daw maggamat-amat ka na bala, gabalik sa routine mo. Dapat, ano ko gyapon, ang tawag ni efficient or effective ka man gyapon. Pero once nga daw, sige-sige na imo nga Oo. pangasubo, nga daw blues na lang tanan, kablikat Oo. Vince kasulod sa imo Puro na lang negative kita nan. negative gid siya Kaga tanan. when it comes sa imo sini nga trabaho, ineffective ka na. Daw wala ka na paglaom, kablikat Oo. Vince, no? Nga daw wala Mm. na ko... Do hindi ka naman may istorya tarong. Oo, daw unvaluable ka na. Oo. Daw, ay, wala na ko gana. Gid Ti, magbangon. nadala na da ang halimbawa, be, may naka-notice mo ka ginistorya ka, do hindi ka na mamati, do something bisan ano ba ka-advise mo bala ng do negative video mo yung Negative, yes, kabalikat Muna na Vince. sa Oo, nadala na dala da. pa gid na Sa siya, distress, no? Distress, oo. Okay. Kay once nga maskin ano ka encourage sa imo, no? Distress kagyapon, stress kagyapon, sad Mm-mm. kagyapon. Grabe. Maskin ano ka papalipay sa imo sang upod mo, Oo. maskin ano ka happy ang imo area or happenings dira, subo kagyapon, no? Mm. Kabalikat Vince. So, ang Okay. next naton is deviant or atypical, no? Okay. Ang deviant naman or atypical. Ikatatlo na no? Ikatlo na. Oh, sa nato natin. gani dysfunction. Dysfunction Ikadua, and distress. distress. Yes, kabalikat Vince. Oh, no? tapos So, subong subong? naman deviant or atypical. Oo. Ano naman na saya? No? Ang socially... Interesado gyud ko na yan. Ano naman na saya? Oo. Oo. So, kabalikat Vince, no? Ang deviant or atypical is socially unexpected, no? So, amo na ang mga butag na hindi Unexpected. expected sang upod mo, Ngayon nahimuon mo. Ah, okay. Example, amo na, nagsaot-saot kada sa tunga, sang simbahan. Oo. Oo. Which is nga in the wrong place Unusual, naman. ho. Ginimo mo. Unusual. Oo. Kabalikat Vince. So, Kag mm-mm. nadala nila halimbawa, be, do kay puson ka man nga tawo. Mm-mm. Tapos kibot sila, grabe ka na ya ka wakalan. Tapos ang una to, manotice nila nga wala ka gabisyo, wala ka ginom, pero Mhm. subong grabe na. Do mo siya na. Oo. Though ano siya kabalikat Vince, kung once nga atypical, though wala siya gina-expect, socially cultured. Oo. Nga though hindi gid siya normal. Kumbaga kung lain Oo, ang kung pag possibly lain pa ang kabalikat pagkilala Vince. nila si mo, pero hukam mo na ubra mo na, do something ako sina. Though possibly man kabalikat Vince nga dara na siya, pero though mga worser siya nga cases. Okay. In which like, example, amo na ganihambal ko si mo, naggulpi ka lang daw nagsaot sa simbahan. Oo nga ti hindi na siya. Nakabayo ka sang, example, ang party nyo, ang mass nga party, tapos nakapambalay, kaya yan, nakapajama Oo. party ka, no? Okay. Mm-mm. Tapos formal formal nga Formal occasion attire. like Filipiniana or nakabarong, ikaw ti mo nakasando ka lang be. nakasando ka Doon lang, mo na o, yan. nakachinilas ka Kumbaga lang. inappropriate. no? Inappropriate siya Oo, sa so area. okay no. Mm-mm. Kumbaga ma-distinguish ka gid ya Oo. or manutis ka Manotice gid sa ka gid tanan. ya, oo. Oo. Kaya syempre, Kumbaga example, na ano ka gid, na-catching attention ka gid. mapansin Okay. ka gid usually. Example, ara ka sa, ano, ang Grabe no.
ara ka sa mga work areas mo tapos naka-bikini ka gulpi. Wow. yun, Oh, wow. sexy. Grabe. Ano yun sa upod mo, Oh. di ba? O kung nang ibandra ya, gapalaligo man skilid bye-bye, di ba? Naka-swimsuit, Mm-mm. naka-swimming trunk, Oo, tapos Ikaw- naka-jogging ya? pants. naka-jogging pants ka. Naka-jogging Oo. pants ka. Tapos naka-jacket ka pa. Naka-jacket ka May pa, feeling mo yan. yung astronaut Oo. ka. So, kumbaga, Ako na pag Oo. ginapabilikat Vince no, ang possibly pag gina siya ng Yes. very good ginaya example mo kay mm, di ba example hambal mo na naka-jacket ka na Oo. ano pag gina usual nga mga emo bala nga style. Oo. Doon ka No, katsa naka-jacket bala attention. no, per me bala no. Kaperte ka lamig. Amo pa ginang trip sa iban, no? Pero- Perte ka lamig. Mm, Ikaw yaga uba kaya? Pero usually Muna? kabalikat Vince na notice mo na siya. Kabay pa kung may gusto bala mag-uta sa kabuhi nila. Oo. Usually ga ano na sila, ga sok-sok sila sa mga jacket. No, ginatago na nila ang mga gilas-las nila. Mga bruises. bruises nila Bruises, nga halin no? sa attempted suicide. Oo. No. So dapat kabalikat Vince daw medyo ano ta ang Dapat keen observer kita. kay usually di ba example kapanabon sa permisang ano dira lang sa sulok ug kapanago-nago lang. No? So ang last naton nga topic. Pero ang level sang kalalaon niya, kumbaga medyo dalom-dalom na na. Do medyo budlay na iya i-twist ang iya sining mindset. Oh, pero Amo na doesn't kabalikat, mean princess. naman kabalikat Vince no nga kung Oo. if ever nga deviant ka or typical ka basta ya trip mo lang man the same man as Oo. swang. So, we need to consider pagit may mga bagay-bagay may pagit kita possibility nga. pan Japon nga ano lang, so ang dapat- character ya lang. So dapat amo na no, we need to be a keen observer. Mm. Extra gid kita ya careful no sa Oo. pag observe no sing isa ka tawo or isa ka individual before kita mag-judge or before kita magdesisyon nga ni dyan gali iya Psychological attention. ano O ni dyan gali ang therapy or something. Yes, kabalikat Okay, Vince, or no? intervention. Intervention nga ginatawag. Oo. Okay. So last kabalikat Vince no ang pagiging dangerous na. Mm. So sa word pala nga dangerous. So no? last Mhm. but not the least no. Oo. Una Last naton sa na- liwat, dysfunction, distress, deviant, no, or typical. Atypical no. Atypical. Atypical. Oo. Then subong Or amo ni ang last is the dangerous. wow, Yes. dangerous. Ah, wow. Dangerous kalad. Sorry. Wow pa tayo nga. Okay, sa dali lang Oo. kabalikat prinsesa, para hindi magsulunggod ang aton sini nga mga Viewers. commentor, Yes. viewers naton sa subong aga. Yes, So are kabalikat Vince. bulos-bulusan tani kabasa para Yes, nga kabalikat maka-enjoy kita. So siyempre program naton Oo. sa jahon tanay. No, kasi Yes, may mga kabalikat comment pa kamo Vince. dira kag mga dapat ipamangkot no ara ang aton sini nga resource person no kabalikat Police Corporal Princess Margaret Rude Istabilio. Yes, No parang kabalikat ati Vince. kung mga advice dira no kung kamo dira ang may ginabulbatsyag na o may simptomas na sa inyo kaugalingon or sa inyo dira nga mga relative friends no loved ones ninyo so pwede kay kamo open kamo sa pagpamangkot kay pagkasabto naton ina. So sa subungaga una sa tanan no sa mga komentar naton kay Lance Bems no good morning Ilonggo Cups San Miguel MPS Iloilo is watching. Thank you so much gid Lance Bems kag sa tanan naton dira nga mga tropa sang San Miguel MPS. Yes, kabalikat Vince now. Tapos si Christopher Sugarlin Joy. Yes. This is Si Mrs. ni Mrs. ni Baritope. Sir- Oh, yeah. Oo, good morning Yes, gid. good morning, ma'am. Si Princess Thank you Agram for pagit. watching. No, gamonitor sa subungaga. Thank you so much. Si ano ni? Si Marga? sige. Ako galing. Yours truly. No, Yours ang aton truly. sining resource person na si Mama Princess. Si And- Yet, si Yet Jimena is watching, no? Yes, Tapos my nag-comment sister. pa gid siya, yes. Ang Mm. comment niya, kabalikat Vince, good morning Ilonggo Cups, keep safe and God bless. Yes, thank you, good ma'am. Thank you so much gid manang. Mm-mm. Okay. And kay Evangeline Angla Celoterio. Good morning, keep safe and God bless everyone. At followers no naka-highlights kita. Thank you so much kay Ma'am Evangeline Angla Celoterio. Yes, next naman kabalikat Vince, si Ma'am Geraldine Patosa. Yes, ma'am, thank Oh. you, gid, no? Gawatch gid si ma'am. Yes, yung naka-highlights kita dira. Kay Hiroshimaru. Oh, grabe ba? Doon sa Naruto ni, no? Hiroshimaru. Oh. Classmate ko na, kabalikat Vince. Oh, ikaw na ba? Pero Sabi, nag-rush kay siya na ako. pa shout out si mo, be? Si Hiroshima ba? Oh. Dapat na ko sa ano ni gani first name ni Shurimu. Ano ni? Si Ma. Hiroshima no? Yes. Shout out ko no. Yes, Hmm. brother no. Shout out lang da. Thank you so much, Gid. And of course, no, isa gid no sa mga avid fans naton, our followers gid no. Every time may mga program kita, always present. No, kagti whenever nga sako, pero kung makabalik naman sa aton sini nga may chimpo si Ma'am, no ara gid siya no, naga-monitor gid sa aton no kay Mama Nala Rodriguez. Yes. Ma'am, thank you so much Thank you, gid ma'am. always sa support. Keep safe and have a blessed Tuesday morning gid sa imo, Ma'am. Yes, kabalikat Vince no. Yes, So, next. naman si Jesus Patches no. Good morning sir, ma'am. Yes sir, good morning gid. Kag thank you man sa pag-view pagtan-aw sa nga doon nga topiko nga regarding sa mental health awareness.
Yes, no, thank you so much kay Man. No, si Manong Jesus Patches, no, isa ni sa mga local business owner man naton, which is ngati kung amo na kung gusto nyo, basi gusto mo kabalik princess no sa mga priska nga sahi sang isda, tangigi, bangros, ano pa kidra, no, mga matan, latab, no, ano pa klase sang isda, locos, pag mga pasayan, no, kadto lang kamo mga kabinan, no, sa may dapitan pututan, no, may mga pisto ni si Pinoy Fish Stands, and of course sa barangay Likuan, no, Barutak Nuevo, Iloilo, no, of course, no, owned and managed by Manong Jesus Patches, no, basi makalabay ka mo dira sa mga store or sa fish stands ni Manong Jesus, no, aragid, no, kung gusto niyo makakita sang namik nga mga salabawan kag iban dira sweet and sour. No, thank you so much gida Manong Jesus Patches, no, keep safe gid always kag padayon, no, sa imo sining negosyo akabay pangati ang kamangayaan, no, kag para sa aton sining mga consumer dira, no, ma-meet ang ila sining satisfaction, no, when it comes sa isda. Thank you so much gid Manong Jesus. Si CV Rap is watching. Rapper guro na. Salamat gid sir no sa pagmonitor no. Yes, Next, kag ang aton sining isa man sa mga mabaskog, no, kag lagting nung investigador sang New Lucena Municipal Police Station, no, kay Hermar Sitaw Soloberes, do bade, thank you so much gid for monitoring sa atong dira nga mga tropa, no, sang New Lucena MPS, kay Mama Habuyo dira, thank you so much gid ma'am. Yes, thank you. And ang second MPS naton, thank you so much man. Thank Kag you. ang ano gani naton, lagting man naton nga investigador dira, investigador lagting no nga mekaniko, no, tanda dira sa may zone 5 barangay Tagbakaro, Iloilo City, no, kalagabong kita dira subong kay Manong Kapit, no, Jovel Doruelo. Thank you so much Ginong for monitoring. Yes, kablikat Vince na dayon ang ilapawan na sige Christopher Dig na dito. Oo, no. Knowledge na naton. Yes, kablikat Vince. Si Ma'am Yes, Sugarlyn. Forward okay, next is si Kamix Vlog. Wow, vlogger Good mo na eh. morning, kabalikat, watching from Barangay Sapa, Oo. Miagaw, Iloilo. Wow, keep safe keep Kamix Vlog, no. Shoutout kita no sa Barangay Sapa, Miagaw, Iloilo, no, kabay ba kati. May ara Oo. pagin siya sugpon, kabalikat Vince. No? Oo, may pa shoutout siya. Okay, kabalikat princess, sintin sa ganay. Happy birthday sa aton upod nga volunteer force multiplier kay Sir Johnny Mariano, election of Barangay Pungtod, Monte Claro. Miagaw. Sensya kay apat na kon mata pero di ko makita. Sige lang, no. Kagara, no. Shoutout gid. Thank you so much gina, no, from Kamix Vlog. Kabay pa ngati maging damo pa gid ang imo sining followers, no, sa imo sining page, no, Kamix Vlog. Thank you so much gid. Kag sa akong dara nga sister, kay bayaw ko, no, Ginaya Jeric Fernandez, no, is watching. Thank you so much gid all for watching, no. Keep safe gid sa imo mga biyahe, no, dira sa parts sang Europe, no, kay di ano sa do delivery kung sa diin siya nga pungsod na ma-deliver siya sini nga mga goods, no, mga vegetables. Thank you so much kita tola. Keep safe always. Ara na si Ma'am Irene Habuyo, no, aton dara nga deputy Yes, kag Public Information Officer sa New Lucena MPS. Thank you gid sa pagmonitor, ma'am. Especially sa Mina PNP MPS. So good Mm. morning, watching from Mina MPS. God bless. Thank you so much. Ma'am, sirs. Kag kay Tata ne Provido July os parente mo. Parintin ko naman. Yes, sir. Good morning, man. No? Good morning daw from watching from Nai, Cavite. Idol lagi ka ma'am, kay Good gapa morning, shoutout gid. Mina, no? Mhm. Good morning, Ma'am Princess Estavillo. Yes, Wow. sir. Good morning. Thank you so much, Gid. Imo gid next kabalikat, Vince. Sa akon nga beloved vibes, no. Thank you so much gid man, no, Chris Cloud Busa for monitoring kag sa support gid always, no. Keep safe gid. Si Cecil Baldiser. Cats. Oh. Watching from Maasin MPS. Yes, atong dara nga thank you, pikat, Gid. no, sa nga maasin, no. Keep safe gid ma'am. Salamat gid. And of course, no, sa shoutout man dira sa atong dira mabuot kag mapisan, no, very active nga hepe. Kabalikat Police Lieutenant Cyron Empedra. Thank you so much gid. Ma'am, kay sino na? Ang next naton kabalikat Si Prince? Cecil Baldisar. Ay, tapos na. Tapos Sige, na isa. si Daluyong Bagwis. Si Good classmate. morning, kabalikat Vince. Classmate. Si classmate nato ni Rubino, no? Ang the gym man, no. Do gym instructor na ni si classmate. Oo. So matuod balay na nung akong ga-gym ka, gadako ka. Sabi ko lain kabalikat Vince. Oo. Hindi So ka napag-iabal. gani, no. So Kaya pa si stigma man ina. Oo, gani, no. Pero siyempre, si classmate, ano siya, no, kung gusto niyo, gintra ko sa mga bodybuilding competition. Kapila ka na mag-champion, mate. No, good luck ka na basta sa next pagid, no, makita ka naton dira nga naga-vlog parte sa mga gym no. Keep safe ka gid mate, no. Salamat gid sa pag shoutout sa Subungaga. Keep safe gid dira. Si Junto is watching or monitoring. Si Mangyapon, Sir no? Batilante Oo. ne, no, ang
anay ano man nato no Chief of Police ang Dueñas MPS Yes, ang sir. kabalikat Thank you, Police Kit. Captain Jesus Batilante Jr. No kag shout out kita no sa aton dira nga Force Commanders ang first IPMFC no Yes, kabalikat si Sir Vince. sa may Tigbawan no kabalikat Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Sir, good morning gid. Yes, sir, Former good man morning, sir. naton nga Public Information Officer no sa Police Regional Office 6. Good morning gid Sir Junto, salamat gid sa pagmonitor. Kag ang aton sinigwapahon nga non-uniform personnel Yes, no the monitor beautiful. Kit. Okay, Ma'am Karen Ma'am Albiarista no. Yes. Good morning, ma'am. Yes, subong man. Mm-mm. Tapos next is Bingawan Municipal Police Station, a pleasant day, kabalikat. Yes, Wow. ma'am, sir. Thank you. Kay Kit. Sir dira no headed by kabalikat Police Lieutenant and soon no to be Police Captain Philip Hirao. Sir, thank you so much gali no Yes, sa imo sir. sining saging nga sponsor sa aton. Mhm. No, Oo, matamis Kit. gid. Manamit. Malaba, matiga, kag matamis. no, Ubus na gani. Oo, thank you so much gid Ubus sir. na dayon. Oo. Kag sino ba yan? Ready Servant Guzman. Oo, Oo. kay watching po. God bless us all. Wow, And thank you so much shout gid out sir. Kay Sir Lim Kag, kay Sir Atangke. Oo, Atangge. No? Atangke. Yes, shout out kita no sa liwat kay Sir Lim kag Sir Atangge. Keep safe gid. Yes. Salamat gid Sir Ray the Servant Goodman. Mhm. Goodman, Guzman. Mhm. And of course, Si Joanne Isabel. Good morning, Ilonggo Cops. Keep safe always and God bless. wow, Yes, thank you so thank much you, gid. ma'am. Ma'am, kag of course na si Ma'am. Good morning kag with coffee pa oh. Mhm. May Napangapi ano na ni po si emoji ma'am. ni no? Oo. Kabalikat Emoji. princess no? Oo. Oo, nagapangapi gini si Ma'am. Ma'am, salamat gid no. Muna gani nga Daw sit mga back and relax sige mo dira. Actually, bago lang man kita tapos nga pe, pero after program ang kape kita liwat no. Kay mo Yes. kay hindi kita subong kape ka balita. no, ilong ko kapsoner ta subong no. Thank you so much gid Ma'am Irene Guelos Habuyo no. Keep safe gid Ma'am. Blessed Tuesday morning gid. Okay. Sa pagpadayon na sa aton sining topic ko sa Subungaga dito na kitaya kabalikat princess sa Dangerous. Mm. Yes, kabalikat Vince, no? So, kung dangerous ka na kabalikat Vince, no? Anong sagasulod sa paminsar mo kabalikat Vince kung dangerous ka na? Kung dangerous ka, it means harmful ka. Mm. Pwede ka na makasakit Aba. sa balatyagon, Mm. pwede ka na makapasakit no, psychological, physical, Yes. and of course no makatagagid sang kahangawa sa iban. Mm-mm. No, muna bla do kumbaga makatagaman sang trauma no, sa iban. Mm-mm. Dangerous gani. Trouble na ang ginapangita yan ni Oo. kabalikat Vince once nga Okay. dangerous na siya, no? So, in which nga, possibly man dangerous na siya sa iya kaugalingon, Mm-mm. or possibly dangerous naman siya sa iya kaupod, no? Oo. So once nga dangerous na ang isa ka tao, no, kung mga kabalikat, no, na possibly Ti na siya, dalan mm, sulod na kabalikat princess nga sometimes you act as a villain. Kung baga do kontrabida ka bala sa iban, Kontrabida. do something amo oo, sina. sabli man kabalikat Vince. Pero Oo. in which man bala nga, ang pagka-dangerous mo is grabe gid ang apekto sa imo upod. Like for Okay. example, di ba, no, kung kabalikat Vince, kung dangerous ka na, no, aside sa makasakit ka na sang balatsagon, daw gawaras ka na ya. Yes. O, ang imo nga akig ya, hindi na ya wala makontain. Oo. Uncontrollable. Oo, hindi na siya makontain. In Oo. which bala nga makasupok kagid bala in which bala mga ang away nyo gid ya bala daw extravagant gid siya ya. Grabe Oo. gid nga away, hindi siya ya Kumbaga on another level. simple nga. Oo. Do nga pag-away Makasakit nga ka na, oo. Daw in Oo. which bala makapanakit ka na sang kaupod mo. regardless kung sino man ay imutubang no. Tuway way ka na may Wala kinadlukan. napili. Oo, wala ka napili. Oo, way ka na may kinadlukan Once basta. ka, kabalikat And of Vince. course, makahatag ka harm sa ila. At the same time, wala ka naman kaisip kung ano matabo si mo. Do Yes, something amo gaharm na, ka no? naman sa imo Kumbaga, sa, oo. Way ka na Dira pake. oo, dira Way ka ka na na pake, sa no? in which bala kabalikat Vince amo na siya magsulod, no. Kung once kompleto na sila, si last is si Dangerous. In which na makautas na sila So sa ila makompleto ang apat nga na, ang resulta sina kabuhi. is No, mag-graduate ka na kabalikat Vince. No? Graduation 4 years, na, no? 4 mo, no? 4 years. 4 years. oo. Grabe. Graduation mo na si Dangerous. Kay Oo. once nga makagraduate ka na kay Dangerous, maging ano ka Ay, na, amo maging na gali- burden. Amo nagliga labot sa punto kabalikat princess nga sa dira sa dangerous part nung bilang may ano ka na kumbaga may diferensya Mm. or may something ka na sa imo Psychological sining, disorder. na psychological siya. disorder ka Oo, na yes, kabalikat or Vince. diferensya sa imo sining mental health. Mm-mm. So mo na iba nag-iisip na lang siguro nga utas mo nang ila ka buhi. Yes, So, kabalikat pwede Vince. level oo. 4 na mo, no? Oo, mo na gani nga hambal Oo. ta kabalikat Vince, no? Kung duwa pa lang, no, possibly, no, or maski isa pa lang, medyo i-monitor ta na, no? Mm. Kabay pa kung daw unusual na siya. Mo na gani hambal ko kabalikat Vince, even if the distress is distress alone, Oo. pag once nga more than 2 weeks or 1 month or 2 months na nga grabe ang imo pangasubo, no, hindi na siya normal, no. Hindi siya Mm. ma-normalize kasi syempre sino man bala kabalikat Vince ang masubo bala nga maskin ginapasadya Canada
kakasubo ka gyapon. Oh. Bali occupied ka na madala? Occupied ka gid sang Oo. kasubo. Hindi ka na mabali. Kumbaga, ang imo sining nga balatyagon, Fix. ang imo nga nga paminsaron is Fix na. naka-mindset ka na gid ya. Oo, mindset na gid siya. So Kumbaga, ang imo mga decision is unbreakable. Mm. Hindi na gid ya hindi na gid ma-wave no mga desisyones mo ni. Oo, aside from that nga Oo. maging dangerous ka sa kauglingon mo, possibly maging dangerous ka man sa iban. No, so kung Okay. manulom na imo panulok da, no, Oo. makaano ka na da minsar ka na lang da nga aside nga Mm. utason mo kaugulingon mo, especially sampol balik at Vince no mga postpartum na Oo. ginapatay nila upod ang kabataan. Ba? Kaya syempre usually di ba? Tapos utason man nila kabuhi. Oo, kay Amo na. usually kabiligat Vince no, ang pagpati naton dira is hindi nila gusto nga may na left alone sila Oh. nga kabataan. Nga daw feeling nila bala nga problematic pang bata no. Sa ano, Wala na si mama ko, Oo. ano akon kanon, wala Yes, may no? mag-alaga sila bata. So kumbaga, ang ilang problema sa mental, mm, pating kabataan to nga, inosente, kindalahi. ang way No? of escape na nila Oo, kabalikat Vince. Bali ang escape na yes. lang is to end. Ay, gaburid man sila. Gaworry No? man sila. Although, oo. naka-mindset na sila, Mm. nga maka-harm sila sa iba, at the same time, Pero lain, ma-harm daw ang ila positive kaugalingon. ang ilang nga pagpaminsar sina kabalikat Vince. Abi Oo, nila no. kaya naisipan nila, Mm. gakabalaka, man sila gyapon sila Nakabalaka, kabataan. oo. Kaysa- Pero in a wrong way, kayo In a wrong utason way mo lang kabuhi. gid. Mm. Antes ang imo. Oo, No? ano mo lang stop mo naman ang pagpangabudlay sang kabataan mo. Though paminsan mo kasi syempre wala may ginakaon. Ang imo bata mabilin mo, sino mo padidi or sino da alaga, no? So ang ilang nga way of is Way of to, thinking nila. way of thinking nila is to end Oo. their lives too, no? Ang Amo sa na gali, kabataan. nga do you think that in a positive way nung ila sini kay Para parang sa ila, para sa ila. magluwas nga concern sila nga kabataan pero wala sila concern sa himuon nila nga brutal no nga kung anong himuon Oo. and of course pero concern sila nga kung basi kung maguna sila utason nilang ila sini nga kabuhi ang ila kabataan mabilin basi kung i-anon sa iban to no ang Basi kung abusaran, sakiton oo, abusaron oo. pero So, without thinking nga ti ang ila nga kabataan kung ano yung matabo man sa ila, Ano, may good maatipan man, man na, oo. may something mo sina, so depende man no Oo. sa Galing situation. hopeless na sila kablikat Vince. Amo na galing no. Oo, hindi tayo bala no? Oo. Na hindi tayo bala maput ang aton kaugalingon, no? Once nga do medyo dalman na do feeling nila hopeless na sila. Once nga psychological disorder na siya daan, ang ila distress is like no hope na gid ya. Wala na kuya chance, wala na kuya Okay. pag-asa, wala na ko paglaom. Okay, No, so kabalikat so, princess no. Madugangan, no? Madugangan may- pag isang stigma kabalikat Vince, no? Oo, dugangan pa sa stigma no, i-negative pa ginang approach sa ila. Mhm. No, so are naman kabalikat princess no. Kay ti ara na bi, no, halimbawa na discover mo nga baw ang imo kilala or ikaw mismo, ara ginang apat ka elemento. Mhm. So, what will be the ano bala ang mga Pag-sort out natin or outlet, ano bala nga solusyon, Mhm. pinaka the best nga dapat naton himuon once nga na-notice na naton ina nga mga bagay-bagay or inang 4 elements no, kabalikat princess. Okay, kabalikat Vince, no? So, kabalikat Vince, no? Usually, gid man Kumbaga no sa mga utod naton dira kabalikat princess sorry ano ana kita, kumbaga naga-deep kita deeper and deeper. So, dapat it is a very sensitive topic. So, we need your full attention no, sa mga live viewers and listeners naton sa Subungaga. Go ahead, kabalikat Oh, princess. kabalikat Vince, no? Thank you, Gid, no? So, kabalikat Vince, once nga ari enta in which nga may ara nakita sang mga muna nga symptoms or elements sa aton nga kabuki, no? We have to act like in which nga i-normalize naton, no? Upod naton, kag kita, i-normalize naton ang mental health, no? Hindi siya kahuluya nga butang, no? Ang ano ni siya, ang tawag ni, you have to be i-accept naton nga ang mental health is part sang aton daily lives, no? Nga kung if ever though physical health man siya kabalikat Vince, nga need naton ipa-check up. Need naton pangyuan sang bulig. So dapat ipa-check up naton. If ever may ara ka na sang deviant nga batasan, may ara ka na sang dysfunction, may ara ka naman sang distress, may ara ka man sang last naton nga in which dangerous, no? Dangerous ka na. Amo na gani kabalikat Vince, no? Pero we have to avoid the last part, no? In which balang nga dangerous ka na, no? Ang amo na gani hambal naton kabalikat Vince, no? Prevention is better than cure, no? Oo, kag ang usually, no, ang ginahambal or na istorya last time, no, nga usually sa psychiatrist, no, ang may ara na sila daw 7 days nga detoxification kabalikat Vince, no? 1 week. Oo, 1 week, no, nga ano kada
i-detoxify ka, no? Nga probably ato nga sa bulong nga na maka-help si mo monitor kanila. Pero dapat ang monitoring naton kabalikat Vince, no? Daily. Daily man sila, no? Hindi ta pagbabayaan kay right after ng balang. Okay naman na siya right after. Nga daw naka-detoxify na siya, no? Not only nga ma-detoxify ka lang, but after sina, may mga Oo. follow-up pa. Follow up siya dapat, for monitoring gid siya gyapon. Mm. So the same na sa kabalikat Vince, no? Kung once nga makasulod ka na sa aton nga rural health or mental rural health, no? Dira sa Pototan usually, no? Yes. Ang agum siya daw 1 month or 1 year. 1 year siya guro, 1 year. 1 year ka dapat kung hindi na kaya, no? Sang 7 days to nilang intervention, no? Or detoxification. So, One- samtang, kumbaga, kabalikat princess, kung hindi gali madala sa simana, medyo malawig-lawig pagid, mabinulan pagid, Oo, no? Ang mabinulan pag-detoxify. siya, no? Makalabot siya 1 year. Oo, ang or intervention until nga maka 1 year or kung hindi pagid, dumidyo lang alang pagid, Oo, no? Sa pero pinsar. kung, Oo, may pero kung 1 palawigon year- pagid. pero kung 1 year ka kuno daw kabalikat Vince, right for after bala nga na Canada sa mental health, tapos nakapagwa ka na, may monitoring pa da sa Japan, which is 18 okay, months sa Japan. Bisan nga ra Check ka. up, ma-follow up, may follow up ka. Bisan nga ra ka na si mo sining panimalay. Oo, ma-follow up kapag Japan Okay. sila, follow up check up. Bali, So, pero with that, no, not only lang ang mga naka-eskwela gid or ang mga legit or kung sino dang mag-assess sa aton sini nga mental health or mental disorder naton. So aside sina, no, may ara man siguro sila nga mga program, no, nga kung ana ka na simo panimalay, tagaan man sang obligasyon or may not only hindi man siling obligasyon pero kumbaga task, no, nga aton sini nga membro sa pamilya sa yes, pagmonitor kabalikat sa imo. Vince, no? Kabalikat Vince, actually, family, gid ang makabulig, no? Yes, Kaya no? hindi man na kayanan sa isang katao kung Correct. siya lang. No man is an island, kabalikat Vince. Kag siyempre, no, dapat gid kay ang una nga nakakilala gid simo ang membro sa pamilya mo, no? Yes, dapat ang Oo. una man nga Within your magkabig sa imo circle. is the Oo. family, no? Yes. Pero kung wala agid may makakabig sa imo, no, posible man siguro may ara ka man gyapon nga friends or ano da nga in which bala nga daw maka bulik or So, pud mo sa work, no, possibly oo. kabalikat wins, no, Yes. kung hindi kita maghambal nga wala na gid ya pag-asa or hopeless ka na. Ang usually ang ara lang gid ya basta may kabuhi, may ara gid ya pag-asa ginatawag kabalikat wins. Oo. So but silingon niya gali kabalikat princess, medyo mabulubudlayan kita, no? Sa part, no, sa mga psychologists naton, psychometrists naton or sa mga person which is ngati entitled bala, no, to kumbaga to cater such nga mga mental disorder, Yes. no, kumbaga mga entity nga makabulong, no, sa isa ka individual regarding sa mental health issues naton or mental disorder. So medyo mabulubudlay gali, no, kung wala ka cooperate ang aton sini nga membros ng panimalay. Yes, kabalikat. Something nga muna, no, kung hindi kita gali magbinuligay sa gyapon, it will become useless, no, ang result. Oo. Oo. Kanugon gid kabalikat wins ang effort sa aton nga mga psychiatrists, Wow, okay. psychologists, So, especially dapat gali- those who Oo. assist, no, sa mga may mental health problems. So paano na no? lang nabiya kung paano na lang nabi, no, halimbawa, ang stigma hindi madula, no, bisan bisan mismo sa sulod sa membro sa pamilya mo. Nga somehow no? maisya natin kabalikat wins, no. So amo na Yes. mo gusto ipabatsyag, no, or Oo. nga dapat ani Okay. may kita sa kung paano naton dulaon ang stigma or Oo. somehow makalasan ang stigma, no. So dapat, Yes. no, amo So, ni dapat- the same sa oo. ginobra naton kabalikat wins, Correct, subong, correct. no, gina-educate naton Mm. sila. Through this, Mm-mm. no, Oo, sa maano naton, Kasi pamati ma-inform. lang sila, oo. Okay, okay. Mamati lang sila sa aton nga Basi, segment. Ay, basi, may kapaminsan Maka-learn, oo, maka-learn Mhm. gid sila sang ways, no, para makakope or somehow ma-learn nila ang possibly nga na-feel nila, abi nila gina-judge sila dayon, no. So we Yes. have to break that stigma, kabalikat wins, Okay. no. So, So aside from that, no, kabalikat wins, dapat may empathy kita or empatya. Na in which bala nga intindihon oo. ta sila. Lain. Oo. o lain ba ang kabalikat princess, no, ang simpati ka simpatiya ka lang mo, no, mga baga empathy, kung empathy kung baga do ginapa-feel mo Yes, nga oo. nabatyagan mo. Batyagan mo. ganyan, no? Yes, Tingnan mo na, oo. no? Do gina-relate mo man, gina-intindi mo man ang iya feelings, no. Kag before ka maghukom, no, dapat kabalo ka gid sang natabo, no. Kay ang iban usually kabalikat wins, no, mabatian niya lang sa iban or no, hindi na siya possibly nga positive na way, no, para intindihan ng isa ka tawo. You have to talk with that person, especially kung concerned ka sa iya.
kung tuntuod nga concern ka balik advance is you have to direct to that person di ba? Yes. Kabay pa kung feeling mo nga may hindi na siya mayo nga gina-feel. Correct. Oo, para at least maintindihan. Ta para sa doktor, di ba? Hindi pwede representative, no? Kung maski nanay kapag gani dapat dalon mo bata mo. Kung ang bata gabatsyag. Mahambal ka lang nanay kasi syempre ikaw ang naka-observe kung anong na-feel sang bata o pila ka days ng ubuya Kumbaga or what. ikaw ang reporter. Reporter kaya pero ang Oo. bata syempre ara da kay syempre ang physical appearance ng bata example alangan ikaw ma-inhale exhale no Ikaw ang Dapat- bulbol. Gang Syempre, bata mo tong gabatsyag. Pwede ang bata, gidya, okay. ipa-love nila, di ba? So, Siyempre, no? dapat, Kung sino gidya mismo ang nagabatsyag. yeah, Oo. dapat ang muna siya ang i-direct nato, no? Hindi kita sa hambal-hambal lang, no? Mm. Tapos next, kabalikat Vince, no? Yes, Ang go ahead, kabalikat, pagsuporta, no? So Oo. okay lang no sa mga tagpalamati naton sa Subungaga. Bisa maglapaw-lapaw kita gamay, importante nga mahatag naton sa inyo ang pinaka the best no nga mga solusyon Oo. sa mga kautoran naton nga need bala no ang mga information regarding sa mga mental disorder naton nga topic sa Subungaga. So muna no please no observe ka mo kag pamati gid no kay ti once nga ti ma-instill na ti sa aton sini nga mind. So hopefully no nga hindi na madula kag may manotice kamo dira no. Tayo Not makabuli. only nga we're just listeners Mm-mm. but hindi lang kita hasta sambal but we also no doers no to help others no nga makita naton dira nga duha mo na nigli may ginabatsyag Good na. listener kag kabalo ka man mag-act through Yes, actions. okay. kabalikat, So Vince. go ahead kabalikat princess. Yes, kabalikat Vince, no? Ang last, no? Ang next gali is, Yes. nagadali na magpuli. No, so next natin, kabalikat Vince, ang pagsuporta, Ah. no? Pagsuporta sa family naton. Muna na na-mention na nato na while Na-mention ago. mo na to kanina, kabalikat Vince is very Good like it important. kung wala suporta. Yes, kabalikat Vince. So, it's really hard kabalikat Vince nga mag-isahan nun, no? Kay ang iba niya actually no nag-grow man nga sila lang. Mm. Oh, especially kung mga possibly 'di ba ang mga problems na makaagom is the single Correct. mothers or example Mm. single father nga sila lang sang ila pamilya nagtaguyod. Ang pwede man nga possibly ang subang nga bata no nga napatchance ang parents no. So it's really hard to be alone kabalikat Vince no. Correct. So somehow no dapat kita nga mga tao nga maka-intindi or mas maka-intindi. Dapat kita ang mas maging ma-intindihon. Kasi ano pa na sila budla intindihon, kung mas maka-intindi kita, we have to. Kabalikat Vince. So next kabalikat Yes. Vince no, ang normalize sa aton sa istorya no. I-normalize naton ang pag-istorya regarding sa mental health no. Hindi kita maging judge or judgmental para sa any kind of psychological problems nga ginabatsyag sa katon kaupod. Kay kabalikat Vince no, sila lang na siya actually di ba may ara kita nga ginatawag nga cry for help no. Mm. Kabalikat Vince nga mahilig sila bala mag-post sa social media. Ga no Kay ga amo catch na lang attention. outlet, yes. Mm. They were catching attention no, Yes. possibly. Tani manggaling kay bulag kita or gabulag-bulagan no. Ang iba nag-react negative. Ihaha pa imbes nga Oo. gapangasubo ang tao ihaha mo pa yan no. Oo. Oo. Anong ginarty mo? Muna on pa di ba ang reaction mo? Mga Tipan- comment na vlog ano isa man nga. nga klase Oo. nga pag nga approach no. Wag Ay, ya- paano siya mag-open up? Gani Ano no. balon mo? Anong ginarty mo? But sila may mga signs na siya nga Ginapabutya. pahiwatig. Especially Oo, sa mga ginapabutyag. teenagers na to no, Oo. Bala naman natin subong. Mga i-highlight teenagers din natin. natin sa parents. Yes. Yes. Oo. Nga once nga ang bata nyo is you have to monitor them. No? Especially ang teachers, balaan gina sang teachers. If Ang attitude, ever no, sang bata. yes, ang attitude sang bata, kung anong gina-feel especially kung if ever hindi ka mo close ang bata mo, pwede mo man siya i-relate sa best Oo. friends niya. Hindi mo ko magpati ka bigat Vince no nga loner ka nagitudo no wala ka Oo. nagidya friends no. Nasubrahan ka intelligent. Kaya mga kunila usually mga taas IQ, mga intelligent nga tao is gusto na nila ya isolation. Galimit, oo. No, gusto nila mapag-isa. Galimit Mm. sila. Pero damo makukilala kabalikat Vince gadamo siya friends no Oo. nga smart ones. Basi Oo. ano lang siya gid depende lang sa personality sang Oo. tao no. Like si mo kabalikat princess, no? Mm. Smart, no? Tao Budlay na ginabalaan. kabalikat Vince. Oo. Smart kaya ako Babudlay globe mag kuya mo. Smart babudlay ka. mag ako. Oo. Oo, smart globe. Amo na hindi ko Oo. matawag si mo kay globe kuya mo. TM ko kabalikat Vince. ATM ka bagay. Ano na ganing bago nga SIM card? Pwede na. Dito.
Dito, Oh, gali. dito ka, sa kabalikat, no, ni Doc Ramiloy. Yes, Wow. kabalikat Vince. Very So- good kagidya. Matanda kagidya. Okay. So kabalikat princess kanay may mga comment Oo. kita dire kag kay classmate ni Dalio yung Bagwes. Oh, pinakasikat na naton nga vlogger nga classmate sa class Madirigma 2015-01. Class Madirigma. Okay. Kalis next or body weight no training ako kabalikat Vince no nami man na sa as pala utwasan mo sang stress. Wow no kanami. Coping Madula, mechanism. oo, madula na stress mo makaangkon ka pa sang healthy and fit body kag tuod na nga kung mag-workout ka ga gano na Ganda ko ganda ko ang imo imulawas. Thank you. Wow! Yay! Palakpakan, no? Mo ginaya namiya ko si model yung Bagwes mo kay classmate Rubino, no? Sa imo sining very kumbaga inspirational Yes. message, no? Kag comment sa aton sining program sa Subong. Tsakto na no? Madamo kikita sa mga alternative, no? When it comes to deal with something sa aton sining mga pipinsaron pareho na Psychological. kabalikat princess no kung ara ka distress ka may mga akon si Daluyong Bagwes sa palautwasan isa sa Coping mga niya, outlet coping mo o mechanism coping niya. mechanism mo para nga ang imo atensyon hindi mag-focus sa mo sa negative no kundi i-convert mo siya into positive way kag makabenepisyo ka pa no makaangkon ka pa sang healthy and a fit body. Yes, Correct. kabalikat Thank you so Vince. much kay Daluyong Bagwes no. Mayo gid no ate isa ni sa mga best advice no sa aton sa Subungaga. So kabay pa nga ati i-follow nyo na siya no si Daluyong Bagwes no para updated kamo sa mga programa niya. Oh, si Kamalikata tupi de si Padi mo dig na di si kuno duga dulududa pa kuno dito sa kuno magpatio pakita ganin mo lawas no so na no abi PM siya Pruweba, kaya hindi siya magpate no Napangita okay sa pruwebas. Oh, so thank you so much kita yung Bagwes, no? Shout out kita sa imo, no? Keep safe kita, mate. And damo gali, abi ko pila lang ka. Muni dugang gali mga comment naton sa Subungaga. Kay Regine Maridias, ma'am, ang isa sa mga mapisan kinaton nga non-uniform personnel no sang Saraga MPS. Yes. Salamat gi ma'am. And of course, ang the legend naton, no? Very well experienced, no? Kaga pinaka nami no sa rebound kag sa mga panggunting no sang nagasari nga buhok nyo dira kung anong i-design gusto nyo. No, pangitaan nyo lang ang Don Don's Beauty Salon located at Zone 5 Barangay Igang Putotan, Iloilo mga kabinan. Of course, owned and managed by sa akong sininga kumpare, Mr. Lindon Soparanes. Thank you so much kita pre no for monitoring sa Subungaga. And of course no, subong man kay Ma'am Nanevi Villa, God bless us all. Yes, ma'am. Thank you. God bless you. ang aton dira nga Public Information Officer Kabalikat Princess sa may or kag Deputy Chief of Police naton Yes, sa ma'am. Banwasang Maasin ni Lilo. Mhm. Ma'am, di Thank you so patuan. much, Thank you so much ma'am, gid sa ma'am. No, keep pag-monitor. safe gid no. Blessed Mhm. Tuesday morning gid sa imo. Tapos si Nexus Ivan is watching. Yes, Wow. sir. Thank you sa Thank you so much, Gid, no? pag-monitor. Si Hudlon Montana. At followers At na. followers, Oh, no? naka-highlights. Naka-highlight. Thank you so much. Thank you so much. Oo. Tapos si Yayan Dapulano is watching. Oh, yeah. Yan. Oo, Dapulano, no? Dapulano. Thank you so much gid yan Dapulano, no. Kag si Ma'am Sugarlin, si Buddy tupi, no, nagayum-yum lang kay Daluyong Bagwes, Sige istoryahan nyo lang ng inyo, May messenger Okay. man Oo, so sa Subungaga, no, to be continued, no. Mhm. Kabalikat Princess, go ahead. Kabalikat Sa di na Prince, kita nga part oo. ganito, Oo, tapos ang isa tanga last nga pwede mahimo or para Yes. madula ang stigma kabalikat twins no ang role sang family sa Ah. community no or Yes. full force ang community kabalikat twins no in Mm. which no himo kita sang safe space no para mag-open up ang aton kaupod no hindi kita ang first nga mag-judge dapat Mm. kita ang first nga maka-intindi sa ila. Correct. It's really hard kabalikat twins no nga i-act up ang amo na nga bagay especially sa aton nga stigma nga naangdan gid sang mga marites no is to judge gid Correct. yan. Gid na Oo. Kabalikat Princess. Oh, it's really hard to practice pero practice makes perfect. Oo. Well, so nobody is perfect. No? Oo. Pero somehow practice can can help no para somehow maka-intindi kita kag ma-practice nato no. Ang gapati ka man na kabalikat Vince no. Once Yes. na behavior sang tao daw is pattern. Ang behavior sang tao is pattern. So kung once a cheater, always a repeater, no? Wow. Well, Oh, wow. Hindi ka mo magpati sina no kabalikat din. So Ah. ako nagapati samba Yes. nila nga once Ah. nga cheater,
may pag-asa ka pa. Oo, no? Oo. Kumbaga once a cheater, Once a always cheater, you have to end it. No? Pangita ka dayon bago. Charot. Wow, no? Wow, best advice! O muna. Sige, ano pa da? Oo. Kaya once nga, mo na gani, behavior is a pattern. Kaya dumapuli, kaya dumayugot ya. Dulain to ya. Behavior is a pattern, kabalikat Vince, no? So, ang pattern nga ina, no? Hindi basta-basta madula. So, we have to be careful. We have to check someone na initially may mga batasan or ginaubra sa aton, no? Kay somehow, they give red flags nga dapat makita naman natin in the first place. Pagaling may mga denials kita kabalikat Vince. Correct. Hindi pa naman ako, no? Oo, I mean, bala denials, ang mismo man nga daw apektado. Ikaw mismo sa kagalingon mo. Kaya Hindi ka pa syempre, magpati. Kayo, No? Ay, hindi kaya ko ni. Pero negative niya eh. Kumbaga, may denials kita, ang oo. matabo. Hindi mag-ako. Oo, may denials kita. Denial. Same man na siya sa gapalangga, sa imo, no, sa cheater, no. Yes. Hindi man na sa gapalangga, same mo, ga-deny man na sila, no. Oh. Kay, syempre, pag paminsan nila is, possibly, ang tao to naging palangga niya, magaling lang kayo sa umpisa, no. Pag nagdugay na, wala na. May hugot gid. Vince, no. May hugot gid. No, so that's why kabalikat Vince is really hard, no. Basta pattern na sang tao, or behavioral na, no, Yes. budlay siya balion. No, kailangan tasang somehow. Unless na kumabago siya. Therapy. No? Budlay ka siya actually kabalikat Vince, may scientific na ina. Oo. May Scientific, no? Ano, euphorbia inotota. Scientific name. So, ano nakakabalikat, princess, no? Hindi kabalikat Vince, amo din pagkabalo ko subong ang makadto ka sa balay, alauna. Okay. Naka-mindset na, no? Naka-mindset na. Alauna Okay. 5 sang kaagahon, ara ka na sa balay niya. Kag So, pamangkoton ka sang tagbalay. Mano ka? Mano ka di? Mano ka di? Alaw, nakagahon may obra pa kay boss mo? So, malaman na naton mga kabana na. Hindi laman kami updated, no? Kundi kamo man. So, kumbaga may mga hugot kita. But then, no? So, kabalikan Pero may princess. ma-learn ka mo da. Oo. Yes, once oo. nga, no? Ang tips ko na no, sa mga gapalangga or gapamanog palangga, no? Oo. Basta may behavior nga pattern na. Alams na. Akin ka na lang. Okay, continue. Kabalikat friends. So, meron pa kita no? Oo, mayara pa. Damo pa? Practical tips na lang ni kabalikat Vince, no? Para sa atong tanan, no? So, Ara, don't hesitate. Una. Ano brown ta? kabalikat Vince, no? Mga yugid kita bulig sa aton nga mga Correct. healthcare services regarding sa psychiatrists or psychologists, no? Ang need ginato, no, to accept the fact, no, kung once nga daw feel na naton nga hindi kaya sang aton mind, you have to seek help, no. Help is everything. Yes. Especially, no, sa aton nga mga pamilya or families, no, especially the parents, no. Kaya usually ang aton nga kabalikat Vince, no, ang usually nga victim of pagutas ang kabuhi is minors, teenagers na hindi kaya ang isa ka problema. Kaya syempre, minimal lang ila outlet. Minimal man ang ilang nga pagpaminsar nga abi nila, it's really hard na ang situation, no? So they need guidance from the parents, guidance from the guidance counselors, or either sa teachers, no? Yes, kabalikat Vince. So, no, mag-practice man kita gyapon sang self-care nato, no? Yes. Matunging hambal mo Self-preservation. Yes, kabalikat Vince. Yes. Matungin hambal mo no kabalikat Vince, no. Ang babae gaan tas ang chimpo nga 20 minutos hasta 30 minutos or isa ka oras, no. Hindi yun, gimana sila ya? Yes, No? self-care. Siyempre Di mo pagawa yun. Oo. Okay man ba siya? Ano gusto mo? Malosyang na lang ko or gwapa ko? Oo. Diba? Dapat maintain ka po ng figure. Yes. So dapat maghatag man kita sang oras, no, sa pagpamadi sa iban. Isa man na sa way or Pero somehow. not in the sense nga pareho na kung ikaw pamilyado ka naman, no, may mga kabataan ikaw, especially amo na kabalikat princess, no, in the case nga mga CS bilang inyo sini mga asawa, no, sa mga kalalakihan naton da kasi bago lang bata to, bago lang generean to mga asawa nyo, gusto niya doon magabalik alindog programa pagkala si da karon ko de ba nagdoble ya problema nyo. Kasi usually diba kabalikat Vince, no, ang stigma pag ginadira akong bago kabata, no, hambalon ka gidya sang upod mo, kakabay pa kung do kapoy ang nanay. Ano ka? Lusyang ka? Muna ano yun? Diba? Very, kumbaga unpolite. sakit, no? Sakit. Unpolite, no? Oo, very unpolite, no? Especially, no, ang dapat amo nang maging aware gid kita, no? Especially sa wala pa nakaranas, no? Ang may lagi na in the instance, no, makambal gid sila. Oo. Nano na siya? Pito na kabilog bata ya? Nano na siya. Daw. Iya nga,
ang iyalawas daw Mga negative. pabayaan na. No, which is negative, no? Ang hindi ta Oo. na dapat ay hambal ko gid sa mga mothers, hindi nyo dapat ipagkahuyain na kay Oo. may ara ka mo kabuhi, no? Kabuhi nga gasalig sa inyo, no? Pag wala ka mo yung kabuhi, nga base lang sa kung ano Judgment. gusto sang iban. Oo, yes, correct. Ah? Mm-mm. Mayara kaya imo yung nga kabuhi, no? Mm-mm. Kung ano din nila comment si mo nga negative, ano man Kabay- niya karon nga Kabay-ida sila. sila Oo. gapakaon si Mau. Mm-mm. Doon mo na bala ang punto naton Pero ng mga galing, kabanan. oo, kagaling do kalain ng bala kabalikat wins, no? Kaya Oo. gina-practice ang aton nga Yes. I know social culture, no? Oh, sa kultura. Kultura naton Mm. nga Do kayo sweldo muna, no? Oo, Although joke siya, Mm-mm. kisa napabati-batian Pero katapos kabati magkadukat kapag daw. nakabalikat wins kung wala ka naman ya bata, Oo. balitis ano ka pa mamana. Oh. Sana sana Oo. ko nakapamana ka naman kung wala pa akong Oo. bata. Wala pa akong bata. How? Tingnan ginadalian mo na siya. Oo. No? Muna, no? Kumbaga, Grabe, hindi mo pwede, amo na bala, kada tao, no? Hindi ka makambal nga sa iya posisyon. Amo na bala tawag, ang pagpanulok sang 9. Kung dito ka sa piyak, ara sa piyak sa imo, ato man sa piyak ilang taw sang 9, sa panulok mo di 6, iya Mm-mm. panulok tiya 9. Lain, no? Hindi ka mo pareho panulok sa pangabuhi. Amo na, you cannot judge somebody. No nga nakita mo lang nga mo na i-judge mo na yun. Hindi mo pwede mabutang ang sitwasyon mo sa sitwasyon niya. No, everyone lain-lain niya nga aton sini nga way of living, ang perspectives, no? Sari-sari na. So that's why we need to consider one another. Hindi yang pagkakita mo ma-judge ka diyon, no, tama ka judgmental which is not good, no? Very toxic na iya sa aton sini nga komunidad mga kabenan. Kag sa individual nga imo nga ginatira da. Oh, no? kabay pa kung kakontra mo bala mo muna na mo Oo. na. Usual na tanong Oo. na practice mo, di ba? Kay Yes. abi na to is it's really good, no? Pero somehow it's bad practice na siya. Oh, bala mo ti more talk, more conflict. Yes. Less talk, Less less talk, conflict. Yes, No talk, kapag at- no conflict. Yes. Te galing apa ka na Amo na. na, hindi the same man na siya kapag Oo. Vince, no? Kung sa Yes. asawa mo, Oo. no? No talk, no conflict. Oo. Te hindi ka dapat na siya lang lang yung more talk eh. But she will have more talk, Mm-mm. but you don't have to talk. to talk. Talk ka na lang sa ugalingon mo. Amo na. Pero no, Pero wala ka choice, wala ka gid pagdaog. amo na gani no. So dapat gid palang gaw ng aton sini nga mga asawa, Yes, nobya, very girlfriend, good. no. Mm-mm. Syempre. Hindi girlfriend mo, lima kabilog kablikat, Vince, ha? Ay, sana all. Oo. Basi ba lang pagpalangga mo, yung lima, ang ginapalangga mo bala. How you wish? Ay, lima? Pulo? Ay, sorry. Sa iban Mhm. siguro Ah. pero to dapat mga amo nga bagay no dapat ya Oo. maging responsable kita no mga kabenan no sa subong na mga tinion especially sa mga pamatanon bala no mainit gid ang dugo no amo gina kagisa na sa mga kontra ginaton isa sa mga kabalikat princess no nga prone gid kita no especially sa amon nga mga lalaki no amo nang kontra naton sa kalibutan lust of the flesh and the pride of life. Ga time first na si Oh, Kabalika. baga last 11 si 17 Sisite doon. na, oo. Bote may mga topiko pa kita no Mm-mm. supposedly pero te padayunan Mm-mm. naton next Thursday no kabalikan Oo, nanamian sila sang topic nga. Panambi sa topic heartbreak. naton Mm-mm. kaga may mga comment di sino ni pabati-batian laman Behavior. taon tabi do nami Hoy, aw paternize na yung behavior, ha? Wala niya Yan, po. no? Kay next sa event no thank you so much Gid kay yan ara na no na ano na naton Si Tata Tata ni- ne Provido. mayugot si Ma'am Oo. Princess Tata ne Provido, Karal. parinte, takabala. Pero arayan, observe lang na ni ma'am. Mm. Hindi niya stigma. Yes. Ano observe na Oo, yun, oh. Observation. Oo, Din na. oo, Hindi ka observation. aside from that, may ano na siya sa science. Gid. Oo, oo. Pattern is Oo. behavior. Kita mo gani no, kada sa pag-pronounce naton, mayroon mag-pronounce nga science, mayroon man nga science. Wow, no. Mm-mm. So depende, no, pero ti ang meaning isa lang, no. Yes, Kumbaga ti very lain nga good. approach So mo na mga kauturan, so kay Ma'am Geraldine patusa, daw nakarelate ang iba now. Wala, may relate hugot. na relate, Sino? no. Pila ka bilog, ma'am. Sino na? Pagkatuan lang di sa amo Oo. na. Isaryahon ta na. So mo na ma'am, no, imo na ton guest dre. Wow. Oo. So muna sa mga kauturan naton sa Subungaga, madamo ging salamat no sa inyo Yes, sini nga thank you, pagpadayon. Gid. Nga pagsuporta no sa aton sini nga programa until sa umpisa hasta subong no but no to be continued naman ni later madamo pa kita sang dapat nga pagdiskusyonan with our beautiful research person no Mm. Police Corporal Margaret Princess Ruth Margaret Estabilio Yes, no mga Margaret, kauturan thank you. kaga always no ang insights na lang naton dira mga kabenan ang mambal na lang naton no although mo masakit no nga paminsaran naton sometimes kung din pa ang mga tawo nga gina-expect mo nga makabulig si mo no Mm-mm. especially sa mga family mo
So magunang mag-turn down sa imo. oo, amo pa nang ma-turn down Una sa ma-judge imo, sa imo. no, mga kabyanan, amo pa nang ma-put down sa imo. So, if your mother, brothers and sister will forsake you, then the Lord will lift you up. Tandaan naton mga kabyanan, kung ang ibanda yan, no, ginaput down ka sa tawong Ginoo, hindi kinaya. Oo. Once- Kagabalikat Vince, no? Oo. Isa So, pa gina nga role you sa have Ginoo, no? Faith in God, no? Muna gani, ambal sa aton sinimal nga baka ko, it is better to trust in the Lord than to put confidence in man, no? Oo. Ang pinaka the best nga advice naton dira mga kabyanan, this world is full of negativity, Mm. no, full of challenges, difficulties. Pinaka the best naton dira nga Hasta mahatag buhi ninyo. kita kabalikat Vince, no? May pag-asa kasakit. kita Mm-mm. with our Lord Jesus Oo. Christ, no? Sa aton dira malang makako. Just pray, no, mga kabyanan, no? Ambal kani sa aton sinimalang makako. Come to me those who are heavy laden, Mm. and I will give you rest, no? Mm. Tanan dira nga ara sa kabugatan, ara sa problema, pamati kamo dira mga kabyanan, no? Go to your closet, kadto ka sa lugar nga malinong kag matawhay, magpangamuyo, magpakiginunanon sa aton sinimal nga makako. Pagabuligan niya kana. I believe in the divine providence, divine Mm. intervention, no, mga kabyanan, hindi magpabaya ang mahal nga makako. Basta you have faith in God, you have faith Oo. in Him, no, which is our Creator. Yes, kabalikat No? Vince. So muna pinaka the best naton may mo, palapitan naton. Hindi nga sometimes ma-feel naton, no, nga tubang likod wala tuo nga panawag mo sa mahal nga Dios. Mm. Mabakod wala gidaw. Wala siya, Mm. wala siya. Pero no, ginatest Ara lang ka siya. Oo. sa mahal nga bakako. Ara Ara lang lang ng siya. Dios, no? Siyempre sometimes ginaalaw yung mga amo nga bagay, no, nga bi mo hopeless ka na, like karakter sa aton sining nga Bible kay Job, no? Nga ang iya mga kabataan, iya asawa, gintalikdan siya. Mm. Ang iya kabataan nagkalamatay, iya Mm. mga kasapatan nagkaladula, Naubos. oo, no? nagkaladula. pero Mm. because of his faith, no, sa mahal nga bakako, no, Mhm. kay ang hambal ni Job, amo to pinaka the best kag naka-impress gid sa mahal nga makako. Mm. Hambal sa Dios, hambal ni Job, God, no, tanan ini, no, sa Dios. So ang Dios man ang mabawi. So pagkabati sa Ginoo, na-impress ang Ginoo, so ginbalik ang tanan nga blessing siya triple, no, grabe. Pila ka folds, no, pila ka times ang blessing. So that's why kung ikaw problemado, hindi uli ang tanan, have faith in God, no. Pinaka the best naton dira, most reliable, pinaka the best nga sandigan kag sugidan sa imo dira nga mga problema, mahal nga Dios, mga kabyanan, no. Kag Yes, sa aton dira nga kabalikat mga Vince. kauturan, no, kung na mo na observe nyo, no, sa mga kauturan naton nga need, no, sang support, moral, spiritual, pangamuyoan naton sila, tagaan sila advice nga nagakaigo para sa ila. Hindi nga amo tong stigma kag i-break ta ang stigma. Amo Yes, nang topic kabalikat naton subong. Mm. So kabay nga naka-learn kamo sa subong aga sa mga kauturan naton, always remember, no, nga tanan nga problema nga ginatag sa imo, masarangan mo na. Yes, kabalikat Yes. Vince, no? Before kita mag-end, kabalikat Vince, no? Gusto ko matani nga gaan sang prayer ang aton Okay. no, regarding sa Yes. mental health awareness, no? So, let's bow our heads and Yes. put ourselves in the presence of our Lord, no? Correct. Ginoo, maghihugmaon. Salamat sa kabuhi kag sa adlaw nga gintugyon mo sa amon, sa tunga sang amon kabudlay, kabalaka kag kasubo. Ginapangayo naman namon ang imo nga kalinong sa amon nga tagipusoon kag hunahuna. Buligi kami nga mangin mabakod sa pagatubang sang mga pagsulay. Kagatagi kami sang kusog para magpadayon. Tagaiman sang kalinong kag paglaom ang tanan nga nagaantos sa mental health problems, no? Kag gamita kami nga mangin instrumento sa pagpalangga kapag suporta sa iban. Salamat sa Ginoo nga bisan sa kasakit ara gid sa aton. And thank you so much and Amen. amen. So kanami no sa aton sining nga topic ko gid sa subong aga kabalikat princess, no. Although we're running out of time na gid, no. It's almost lapit na mag 11:30, no. Nag-end ang program Oo, pero but then, naka-extend no, tagay. aton sining nga mga live viewers, no, 14 sa gihapon, no. Wala gid dyan nagnubo. So na very attentive, no, kag very interesting nga topic ni mga kabyanan, hindi niluglaw. Kag ni aton nga mga live viewers naglabot pa lapit 30, no. Ito mo na, no, very active gid, no. Thank you so much gid sa inyo sining nga support, no, kay dalo yung bagwis, no. Amen. Thank you so much gid badi. Hopefully next nga mga program naton badi maka-interact ikaw, no, kun ano pa gid mga the best advice mo para sa aton sining mga kauturan. Wow, no, 31, no, nga aton sining nga live viewers sa subong aga. Kasi may difference lang ni nga kon nga magic eye bo, magic eye. No, grabe, no, sobra 30, no, ang aton sining nga live viewers sa subong aga. Thank you so much gid sa inyo sining monitoring, no, sa support, no. At sa inyo sining nga mga pa-shoutout kag best advice, no, kay classmate naton dira
dalo yung bagwis kay mga pa-shoutout sa mga kautoran naton. So kilala na naman kita mga kabenan, same time, same station. Of course, no, still nakatunin ka mga kabenan sa DYAS 106.7 FM, Radio Ugyon Santa Barbara, no, kay nakatay up kita mga kabenan. And subuman sa aton sining official FB page ang Iloilo Police Provincial Office. So halong kita blessed Tuesday morning gid sa mga kautoran naton. Ag ini ang aton sining programa, no, kada Martes nga adlaw from 10 AM to 11 AM in the morning, no, ang Ilonggo Caps on Air. Sa ngalan sa aton Provincial Director Police Colonel Bayane Manuel Rasalan, kag Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo. Ako si Ma'am Princess Damo ni ginapanumdom. Ang napanumdom yun nung wala sa ka-mention no ka aton nga PIO kay ang next nga topic. No? Kay blang mo preparan gid dapat lutuon gid sang manamit mga kabenan. No, kilata na kita wibes nga adlaw para sa next nga pagpadayon sa aton sining nga topiko. No, sa liwat mga kabenan from technical side ang aton sining mapisa no, mabuot, very active. Kung gusto niyo man mangayo kwarta, para man na siya. Ay, mga yun. Ako dayon. Ang world class technician naton. No, bisan troubleshoot yun mga bulldozer nyo. No, kabalik at Police Staff Sergeant Christopher Tupi Dignadise. Ako naman ang inyo kabalikat angkor, no, Staff Sergeant Vicente Blusa Jr. Kaya ako naman si kabalikat Princess Ruth Margaret Estupidio. Inyo masaligan.